The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sini nga adlaw makita sa mga kasulatan ni Pablo sa mga taga-Galacia kapitulo 6. Kag akon pagabasahon ang versikulo 3 kag 4. Ang pulong san Dios nagpahayag sa aton kay kun ang bisan sinong tawo magpakasino nga hindi siya si sino, nagadaya siya sa iya kaugalingon. Apang ang tagsa-tagsa magtilaw sang iya buhat, kag niyan ang kabangdanan niya sa pagpabugal mangin sa iya kaugalingon lamang, kag hindi sa iya isig katabo. Ang tahon nga aton nga pamatian, I gave my life for thee. Ini nga kalantahon kon inyo maobserbaran, isa ini ka pagpanghangkat kag subong man pamangkot para sa imo kag para sa akon gikan sa aton nga maluluwas nga amo si Ginoong Jesucristo. Ang ginahambal niya diri sa sinikalantahon, I gave my life for thee. What hast thou given for me? Ginhatag ko ang akon nga kabuhi sa imo. Karon ano ang ihatag nimo para sa akon? Ini nga pamangkot dapat aton ini pag-atubangon. Kay isa ini kalabing importante nga pamangkot nga dapat naton pag-atubangon kag hindi naton balibaran kun hindi aton ini nga pagasabton. Pagkatapos nga ikaw kag ako, gintawag sa kaluwasan, gintawag man kita sa pag-alagdan. Kag ang iniya kalantahon, nagahangkat sa imo kag sa akon. Ano gid bala ang pwede naton matag sa aton nga Ginoo? Kung aton yang usasaon ang pulong san Dios dira sa ika-2 Korinto kapitulo 5, ara dira sa versikulo 15 ang sabat. Nagambal ang ini nga dinalan sa kasulatan sa aton. Kag napatay siya, sinoy ni si Kristo Jesus, tungod sa tanan, upod ikaw kag ako sini. Agod nga ang mga nagakabuhi, hindi na magkabuhi sa ila kaugalingon, kun hindi na sa iya nga tungod sa ila napatay kag nabanhaw. Tamaan ka klaro ang ginatugda ni Pablo sa aton diri. Ang ginambala sa aton nga napatay si Kristo Jesus sa ano nga tinutuyo, agud kita nga patay sa sala mabuhi sa pagkamatarong paagi sa kamatayon ni Kristo Jesus, kay ang iya nga kamatayon amo ato ang kabayaran sang imo kag akon nga sala. Kag tungod sini ano ang aton nga pagpangatubang sa sini kamatuoran? Paano naton pagasabton ang ini nga kamatuoran? Ang hambal sa Biblia sa aton, agod nga ikaw kag ako nga nabuhi paagi sa kamatayon ni Kristo Jesus, mahatag naton bilang dulot kag halad ang aton nga kabuhi para sa kahimayaan sang aton Ginoong Jesucristo. Amo ina gali nga kon lang taon naton sa pulong sa Ginoo, dapat nga magpangalagad kita. Kag nabaluan naton yung pagpangalagad sa aton Ginoo, wala iniya natago sa 4 ka pamusod sang aton nga simbahan. Kung hindi nagaabot ini sa aton panimalay, sa aton opisina, sa aton eskwelahan, bisan pa sa mga duog sang aton nga mga kalingawan. Amoy na nga nagambal ang Biblia sa aton, whether therefore ye eat or drink or whatsoever you do, do all to the glory of God. That is worship, that is service. Amoy niya ang makita naton sa pulong sa Ginoo. Anuman ang aton nga buluhaton, wala iya sang ginakabig naton sacred aspect sang aton kabuhi kag secular aspect sang aton kabuhi. Tanan-tanan nga aspeto sang aton nga kabuhi, tanan-tanan nga tan-on nga mga buluhaton naton ginalantaw ina san Dios nga himuon naton ina para sa iya nga kahimayaan. I gave my life for thee. What hast thou given for me?
sa ina kadako nga pamangkot nga dapat naton atubangon. Now, ini nga kalantahon naangot gid ini sa aton nga ginatun-an kag ginapamanandungan. Walking courageously in a world of chaos. Ang katahom kay sa tunga sang madulom kaga subong man tam-an kagamo nga kalibutan nga imo kag akon subong nga ginapuy-an. Makasarang kita magpanglakaton nga may kaisog kay nga man ang Ginoo amo nagagiya sa aton kag naghatag sa aton sang kahulugan sa aton nga pagpangabuhi. Wala kita sing rason nga magkakugugmat, wala kita sing rason nga magkahadlok, kayara ang Ginoo nga nagaupod sa aton. Ang iya presensya ginsaad niya sa imo kag sa akon. Kung hindi lamang amo sina, kung hindi mas gamhanan siya kumparar sang Dios sang sini nga kalibutan. Amo ina ang dako ya nga kasiguruhan sang aton niya nga pagpangabuhi bilang mga tumuluo. So kung aton diri nga pagapadayunon ining aton ni pagtuon sa pulong sa Ginoo, yari na kita sa ikatatlo nga pagpangkat nga makita naton sa pulong sa Ginoo. Kag ang kamatuoran diri nga nasapuan naton sa nagliligad pag pagtuon naton sini nga ikaw kag ako makasarang kita sa pagpanglakaton nga may kaisog sa tunga sa sini nga magamo kag wala kausayan nga kalibutan paagi sa pag-alagad naton sa Ginoo. Paano kita magpangalagad paagi sa pagbulig sang aton isig kapareho. Ti nakita naton sa sini nga dinalan sa kasulatan Galatians chapter 6 nga may mga nagakalain-lain nga mga katawan sa sulod sang aton iglesia nga dapat naton pagabuligan. Kag diri naton masapuan nga may mga ara na kita dira duwa nga natun-an sa nagligad. Ang una diri amo ang ginatawag naton ang utod naton nga nahulog sa pagpakasala, the sinning brother. Kag ano ang aton dira nga buluhaton katungdanan sa pagbulig sa iya? We need to restore him. Paano? By reconciling him back to God and at the same time to those whom he had offended. Amoy na nakita naton. Now ikadua diri, the burdened brother. Ano ini? Amo ini ang utod naton may dako nga pagtilaw pagpahangkat kabudlayan nga ginaatubang sa iya nga pagpangabuhi. Kag indi niya ini madala sing maayo tungod tam-an kabugat. Kag ang hambal sa Biblia sa aton dapat magkari ikaw, magkari ako, kag buligan naton siya dala, buligan naton siya pasan agod nga paagi sini makatagman sang alibyo, makatagman sang gamay nga kausayan kag bisan pa kalipay sa iya kay may nagabulig sa iya. That's why we are to relieve him. Aton sa gali nga updan, buligan, paagi sa aton ni presensya, paagi sa aton nga ginapamulong, o kung paagi man sa aton nga mga binuhatan. So amo ina ang makita naton no sa pagpamalandong naton sa pulong sang aton nya Ginoo. Karon ari na kita diri sa ikatatlo. Kag ano ang masapuan naton diri no? The proud brother. We need to help our proud brother. Ano ba silingon sini? May mga utod kita sa sulod sang aton iglesia nga may ara nga dako nga ginatawag naton dira kasandaran, kaupangan sa ila nga kabuhi, kag amo ina ang bugal. Diri naton makita sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo nga isa ini kabuta nga dapat naton alandaman, kay nga aman madamo sang nawong ang bugal.
Hindi lang na paagi sa pulong, kundi paagi man sa mga buhat. Kagun kaisa gani, paagi sa pagtulok o kun paagi sa huna-huna. Nagalabot gid ang ginatawag naton bugal sa kabuhi sang tawo. Bisan pa sa isa ka tumuluo. So, ang pamangkot diri, ano ang aton katungdanan? Paano naton siya buligan? Ang hambal sa Biblia sa aton, we need to teach him to re-examine himself. Iya liwat, nga usisaon sing maayong iya ko galingon. Tan-awon niya, liwat ang iya ka ugalingon. Agod niya paagi sini, makita niya ang iya nga kahimtangan. Kag subong man, makapanubalik siya sa aton nga Ginoo. So amo ining makita naton. Now, ini sila nga mga dinalan, nagaangot-angot ini. No? Ang makita naton halin ini sa verse 1 hasta sa verse 5, makita naton nga nagaangot ini hasta pagani dra, no? Sa mga idalom nga mga bersikulo. Now, sa ginambal naton, nagsugod ini sa utod naton nga nahulog sa pagpakasala. Kag sa ginambal naton may katungdanan ang mga kauturan. Ilabi na gid ang mga espirituhanon nga mga kauturan, mga hamtong sa pagtuo nga mga kauturan. Kag dapat mag-andam sila sa ila kagulingon kay nga aman basi magsulod ang bugal. Amo na naton, no? Now, ikaduwa diri nga masapuan naton, may posibilidad ang ini nga nahulog sa pagpakasala dako ang iya nga kahuluy-anan kag tungod sini nabudlayan siya magbalik sa simbahan, nabudlayan sa mag-atubang sa iban nga mga tumuluo. So may dako nga lulan siya nga ginadala. So anong hambal sa Biblia sa ton? Buligan naton siya nga mapaganagan ang iya nga ginabatsyag. So amo na makita naton diri pag-abot naton sa versikulo 3, 4 kag 5, diri naton pagid mapaandaman ang aton manya kagulingon, kag subong man ang aton kaungdanan, kag subong man ang aton katungdanan sa ginatawag naton utod nga nagapabugal. Anong bot silingon sini? May isa ka manugwali nga katahom sa iya pagsaysay sini, kag gusto ko nga basahon sa inyo ang iya nga komentary sa sini nga dinalan. Kag amoy ni ginambal niya, one of the chief reasons many Christians do not bother to help fellow Christians is that they feel superior to sinners and wrongly consider themselves to be spiritually something when the truth is they are really nothing. Anong ba't silingon sini? Kung may mga dako pa nga butang nga naga-upang sa isa katumuluo nga wala siya sing kabugatan sa pagbulig sang iya isig kapariyo nga tumuluo, amo nga nagabatsyag siya nga mas mataas siya, mas maayo siya kumparar sa mga kauturan nga nahulog sa pagpakasala o kon nagapasan sang mga dalagko nga mga lulan sa ila nga pagpangabuhi. Kag subong man nga ginakabig nila ang ila kaugalingon nga mas maayo, mas espirituhanon nga sa pagkamatuod hindi man lang gali. Di amo ini ang makita naton sa sini nga dinalan sang kasulatan. Anong butsilingon sini? May pulong bala nga ginagamit kita, self-deception. Amo ini ang pagdaya mo sa imo kaugalingon. Ikaw mismo ang nagdaya sang imo kaugalingon. Now, isa ini kabutang nga tamaan ka delikado. Kay nga aman, maayo pa nga ang iban nga tawo ang magdaya sa imo kay nga aman. Mas mahapos kag mas madali para sa imo nga makamarasmas, makarilisar nga ginadayaan ka. Pero kung ikaw mismo ang nagdaya sang imo kaugalingon, bisan imo pa nga namarasmasan, kag bisan imo pa nga narealisar nga ikaw ginadayaan mong imo kaugalingon, ginapilit mo man gyapon magpati nga
insakto ang daya nga ginahimo nimo sa imo nga kaugalingon. Kag madugay kag mabudlay ang proseso, ang pamaagi nga makapanumbalik ikaw liwat kag makapanginpadlos ka, makapalagyo ka sa pagdaya nimo sa imo kaugalingon. Amo na nga kung lang taon naton sa Biblia, ining ginatog naton self-deception, grabe gid ini ang pagpaandam sang Dios ilabi na gid sa makatawan si Israel sa daan nga katipan. Kag pag-abot naton sa bagong katipan, nagpaandam man ang Dios, ang atong Ginoong Kristo sa imo kag sa akon. Sa ginatog naton self-deception, kay isa ini ka makahalalit nga butang. Ginapakamahal ta ang aton kaugalingon niya sa pagkamatod, hindi man ta amo gid na kamahal. O kung ginatagan ginaton importansya ang aton kaugalingon niya sa pagkamatod, hindi man gid kita amo na kaimportante. Amo ina ang butang nga dapat naton alandaman. Amo na nga naghatag gid sang dako nga paandam diri ang ini nga dinalan sa kasulatan, kay nga aman sa tion nga imo kag akon nga ginadayaan ang aton kaugalingon, ina gali bunga ina sang ginatawag naton bugal. Sa ginambalaton lain-lain ang nawong sang bugal, kag isa diri amo ang ginatawag naton self-deception. Amo na nga ano ang gingamit diri ni Pablo nga pulong, nagadaya siya sa iya kaugalingon. Kabudlay no? Imo kaugalingon dayaan mo. Pero amo na ang sala. Mahimo ina isang sala sa imo kag sa akon kung hindi kita mag-andam sa aton nga kaugalingon. Amo na nga dapat andaman tagid. Kay nga aman, may posibilidad gali nga matabo ina sa imo kag sa akon. Amo na nga ang ginambal diri sa Biblia sa aton, we need to examine ourselves. Amo nang pulong nga ginambal diri apang ang tagsa-tagsa magtilaw sang iya buhat. Hindi siya anay magpabugal. Hindi siya magpakasino-sino. Tilawan niya anay ang iya nga buhat. Ano ba't silingon sina ining pulong gali diri bala nga gingamit sa aton ni Pablo? Examine amo nang pulong nga gingamit niya dira sa aton, no? Prove amo nang gingamit niya nga pulong. It means to approve after testing. So kung sa aton pa, diri gali naton makita ining pulong bala nga tested and proven. Gintilawan anay kag nakapasa. Kag tungod nakapasa siya, may ara nga ginatawag kita seal of approval. Tested and proven. Natilawan na. Kag nagwa na maayo. Nakapasa. Daw ko sa aton pa may quality control. So amo ining makita naton nga ginambal diri ni Pablo. Ang quality control naton among pulong sa Dios. Lantahon naton ang aton nga kinaugali sa tubangan sa Dios. Kag paagi sina sarang ikaw kag ako magpabugal ukon magpahayag sang akon nga hinimuan. Na ining pulong diri nga bugal ang taon talang ina ugaling. Ang kamatuoran diri nga makita naton sa pulong sang Dios nga amo sini. Andaman naton ang ini nga kinaugali. Now, maisabala ka dinalan katahom sa ginambal niya. Kag amo ining ginambal niya, for if any person thinks himself to be somebody that is too important to condescend to shoulder another's load when he is nobody of superiority except in his own estimation, he deceives and deludes and cheats himself. Ano ba't silingon sini? Siya lang ang nagapakataas, nagapakamahal sang iya nga kaugalingon. Nga sa pagkamatuod, hindi gali. Paano niya ini ginpakita sa sininga dinalan sa kasulatan? Amo ni gali ang sitwasyon. Ang ini nga tao nagambal. Amo na ning akon kaimtangan. Manaog pa ko sa iya kaimtangan kag mabulig sa iya. Amo na niya ang nadangatan ko sa pangabuhi. Tapos, magadto ko kung magbisita sa sina
nga tao, nga bisan gani ang iban nga tao hindi gani magsapat. Amo ina, ang paglaragway dira ni Pablo sa sina nga tao. Ti ang ginambal dira ni Pablo sa aton nga amo sini. Siya lang mismo ang nagbutang sa iya kaugalingon nga malahalon kag mataas. Pero sa pagkamatuod sa talaksan sang Dios, hindi gali siya amo sina kataas kag amo kamaayo. Kay wala sing mataas kag wala sing maayo sa tubangan sang Dios. Sa talaksan sa tao may posibilidad. Mas nami iya sa lakyan, mas maayo balay niya, mas madamo siya kwarta, mas makilala siya. Pero sa tuban sa Ginoo, wala gid. Dasay kung aton nga lang taon, diri naton makita, conceit cannot coexist with spirituality. Ang muna makita naton sa pulong sa Ginoo, ang isa gali ka espirituhanon nga tumuluo, hindi siya nagatanaw sang iya kaugalingon nga mas mataas, mas maayo kumparar sa iya isig kapariyo nga tumuluo. Apang sa tion nga may mga kauturan sa sulod sa iglesia nga amo sini ang ambal sang Biblia sa aton. Let every man prove his own work. We need to teach him to re-examine his motive. Kaya amo ina, ang masapuan niya naton sa pulong sa Ginoo. Diri naton makita ang dako nga pagpangangkat. Ikaw kag ako may katungdanan kita sa aton nga utod. Nga ihan, gin pangitaan, pamaagi sang kaaway, nga iya nga madayaan ang iya kaugalingon. O kung tungod sa unod niya, mga unod nun, nga mga handom niya, gindayaan niya ang iya kaugalingon. Kag amuning pananaw niya, sa isig kapariyo nga utod sa Ginoo sa sulod sang sina nga iglesia. Ang ambal sa Biblia sa aton, may ara kita katungdanan. We need to help him. How? By teaching him to re-examine his life. Padayunan natin ining pagtuon naton sa pulong sa Ginoo sa Madason ni Broadcast. Ininyo abyan alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamaayo sa inyo.